naman sa aton channel Pirot Haranista, no. Biyari naman kita nga mag-live naman nga magadulong sa inyo, no, kabay pa nga hindi lang roman mag aton nga internet, no. Kaya sang nagligat wala gid kita makakuan kundi nga gin video lang naton. Biyari no, magadulong gali ako sa inyo sa ambahan, no. Para sa inyo tanan-tanan. Ini nagatigulo gugma nga tinago. Gugma nga tinago sa dagi puso, wala gid mapabutyag sa malawi na tinuod. Gugma nga huwaran tungod ko nga ginhugtan pangod kakabalaka pasikon inulan pasipadaan ang pamananay kagtumtumon kaysang katahan ginulipon kahapti lamang ang nahiyagom kay nagamot-ngot na daw pungon mabugan man dala-dalahon unang paghinago sa dalayon ini na ang tiyon nga imo mahisayran ipaputyag ko na ang gugmang tinago sinindo ka ikaw kag ikaw lang kinahigugma ining kasing-kasing ko ikaw lang palangga ang tag-iya ang
tinago kay hinagamot mo nga daw mo mapukat man dala-dalahon kunang pagkinago sa dalayo mapukat man dala-dalahon kunang pagkinago sa dalayo. Okay, no? Umuya to, no? Ang ambahanon nga nagatigulo gugma nga tinago. Yari pa no? Nagapakot ang kwansang maisa tuto ako nga pa ba nagila. Pag nagkaon na bisang mais nga linaga, no? Yari, no? Ini nga ambahanon nga nagatigulo birtud sang kwarta. Nga abala, ano gid ang birtud sang kwarta, no? Nga ginimuan na to, no? Yari, mahibalan ninyo, no? Diri sa kaundan sa sining aton ambahanon nga nagatigulo birtud sang kwarta. Ang likom nga birtud sang kwarta nga agi nakapit nga solusyon sang problema kay kun kwarta nagkani ang pagkaistoryahan ang mga katawhan wala ginsing kaayawan ginasiling nga ang kwarta gamot sang kalainan apang kay nagasapwat sang mga kaayuhan pangod kay kwarta gid ang ginakinahanglan sa aton pangginawi sa sining kalibutan masulhay ang kabuhi kung madamo sing kwarta kay makapaggusto-gusto kung ano man ang luyag na apang madamo man sa magpalamilya nga wala kahilit tuhog bangod lang gid sa kwarta ang matuod nga kalipayara sa tagipusukon kag indig sa material nga mga talanawon bisan gaulon pa sa kwarta kung nakaisahanon hindi gid mahimunan ang ating palatyagon lain gid ang mapatyagan naton nga kalipay
kunang atong pamilya nagkahinang panay, kunang pertot na sang kwarta ang magpanalaytay, bisan ang magulutod, bisan ang magulutod magkahilayuan, ginasiling nga ang kwarta gamot sa kalainan, apang kay nagasabwag sang mga kaayuhan, bangod kay kwarta gid ang ginakinahanglan, sa aton pangginawi, sa aton pangginawi sa sinkalibutan, masulhay ang kabuhi kung madamo kasing kwarta, kay makapagusto-gusto kung ano man ang luyagta, apang madamo man sa magpalamilya, nga walang kahilituhog, nga walang kahilituhog, bangod lang gid sa kwarta, ang matuod nga kalipay yara sa tagitusoon, kag hindi sa material nga mga talanhawon, bisan kaulon pa sa kwarta kung nagaisahanon, hindi gid mahimunan, hindi gid mahimunan ang aton balatyagon, lain gid ang mapatyagan naton nga kalipay, kunang aton pamilya nagkahinang panay, kunang pertot na sang kwarta ang magpanalaytay, bisan ang magulutod, bisan ang magulutod magkahilayuan, kun ang gahong na sang kwarta ang magpanalaytay, bisan ang magulutod, bisan ang magulutod magahilayuan. Okay now, amoy ato na tugling ang bano no, ginadulot din naton sa atong mga pinalangga ng mga nagasakdag sa sining aton kalingawan no, nga wala gid nagalangat no. Labi na gid sa kanay Ma'am Mary Ricabar no, nga yara sa Florida, subuman sa kay Ma'am Emeline Pedregosa nga yara sa New York no. Ma'am, ato kami to gina sa Planggiya no, nagdulong kami to. Kakwana mais no. Kag subong magaling sa kanay Ma'am Jema Moniba no, kag sa kay Ma'am Health Chances no, nga sa Hong Kong sa Singapore no. Kag sa kay ko ngali sa kay labi na gid sa aton pinalangga nga nagasuporta gid sa sining aton kalingawan no. Special sa kay Toto Edward Rivera no, nga yara sa Canada no. To madamo gid kuno salamat sang ginpadala mo kay Ilis no nga gift no. Thank you very much kid sa imo. Antes kita padayon, yari naman nanay ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Dero ko to. Dero. Ay idol gid kita sukat ano ga? Pasalabsag pa ako hasta subong pwede ko request tayo sang ambanon nga naga Tigulo malakat ka nagali ang bal ni Jonailin Polenyo. Happy watching.
Pwede. Happy watching sa kay Rene Dakula dyan sa may Northern Iloilo. Mayong hapon. Yung nga po na sa inyo. Mayong hapon tayo, pero to shout out ako kay Tatay Ray and Nanay Melanie Gualberto and Francisco family sa Barangay Salazar, Castillo sa Tibiao. Tapos pa shout out ako sa mag-ina ko sa Tansa. Request Sundalo Amal ni Ray Gualberto Jr. Happy watching. Shout out sa kay ng Hilda Sanchez. Hi nang, happy watching. Tatay pero na yung hapon tayo pa shout out tayo pero may ko gatanaw sa imo request ko gali tayo baili hamal ni Hill, Geoffrix, Raphael. Happy watching. Okay na. Ay, tayo, lagay kita pangita na problema pa, no? Ang ginpangabayan ng bano, no? Hari na. Okay, no? Para din sa nagpangabay sa iling ang bano ng nagatikulo ng malakat kanagali. Bayaan ng Diyosa. Malakat kanagali. Bayaan mo na ako. Wala ka kadugong sang kalulukasan ko. Ikaw pa ang nagpulong sa unang tiempo. Halos hindi ka magkaon kung wala pa ako sa aking pagbanta. May nasumulan ka kay isang sa pagkansyon ko. Wala ka na dati para apang kay ang pupugin. Kung magdisgusto ka kay dili na kung swerte sa isa't isa. Itulog ko sa imo ang imo kahilwayan. Bisan pa magbuhat kag masakit sa tughan, ipangamuyo ko pirmi sa labing gawhanan. Gabay ama, ilayo ka sa mga kalalatan. Sa akong nga pagbanta, may nasumulan ka kay bisan sa pagkansyon ko. Wala ka na dati para apang kay ang pupugin. Kung magdisgusto ka kay dili na kung swerte sa isa't
isa kag-isa kay dili naton swerte sa isa kag-isa. Okay na? Ito na ang ambahanon sa nagatigulo ang malakat ka nagalit mo ang para gid sa nagpangabay sa sina nga ambahanon. Yari pa ito kung nagpangabay sa sining ambahanon nga nagatigulo sa buhi sang soldado, no? Yari, no? Kontrato. Hariyon. Para din sa nagpangabay sa sining ambahanon nga nagatigulo kabuhi sang soldado. Pagsambit sa duha ko ka bibig pamatiin nila ang bahanon panganduhoy sang pag-ipusukon ikaw inday ang naulitan natin kunyari lang ako sa luyo mo naghahatak lang permisang disgusto maayo pa malakat na lang ako kag mag-intra sa pagkasundado masubo man tani na dumdumon ang mahilayo ka sa akin apang subusang kapigatuhon ang kahitlaw pilit ko nga ang tuson tubong-tubing dikit pagkalinti panumdumon mo lamang adlaw gabi gugma mo kung dapat kagindi ulatin mo ang akong nga pagbalik kung ako nagani ang sumakay lantawon mo pirmi sa baybay bandira ko gani ang humilay talandaan nga ako na ang patay ang kapuhisang mga soldado nakalangoy sa lawog sang piligro kung makasala po sang kwentro langit na lang ang magkahibalo tubong-tubing tigit pagkalinti panumdumon mo lamang adlaw gabi ugma mo kung tapat kagimpi ulaton mo ang akong pagbalik kung ako nagani ang sumakay lantawon mo pirmi sa baybay bandera ko gani ang humilay
talandaan nga una ang patay. Ang kapuhisang mga sundalo nagalangoy sa lawod sang peligro. Kung makasala po sa pinto, langit na lang kahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Langit. Okay na, amoy ito no, ang ambahan nga nagatigulo kabuhi sang soldado no, para gid sa nagpangabay sa sinema. Ano no? Kagantis kitang padayon. Yari naman ang pinakamuha siya paulitan sa atong mga pagturan. Pa-shout out gali mga utod ko dira sa Bantayan Cebu, Malabon, Rojas, Capiz. Ma-request ko hulaton from Nueva Valencia, Guimaras, kay Barrios Castilla. May mapot. Ko kung nagaulat ako. Hulaton. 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 Okay. Tay madamong salamat sa pagkanta mo sa akong request. Nagtulo gid duha ako samtang nagapamati ako. I love you tay, idol ko gid. Idol ko gid ikaw, mali Jonailin Paulinho. Happy watching. Okay na. Bye naman. Okay na, atong nag-request sang kwan, sang mga baili no. Pasensya kita. Magkwan na daw na ang atong ma-review la. Sa sunod lang galing. Yari ano, ang ambanon na nagkatigulo hulaton ko. Kung halos pa lamang magtutong na magpapahilayo ka na, hindi ko kitsa lang mabato kag mahimo nga kalimtan ka. Walay liwan nga igapili kung di magpakabot ka na lamang. Uliwa ko saksi pamog sa dinamuna sa dumato ginsumpahan. Mag-anong kita ko alang ka kung di mo pagkatalitan. Bisan patok pa sa bukod ko, hindi ko man ikaw maunggan. Apang nilang ang tulong ko nga magpakabot ka na lamang. Hulaton ko ang pag-usad naman sa bulan, basakin mo nga mahal pa. Mabukat man dala-dalahon ang kalisod kong nangkon. Daw dili ko nagmaampos ang magpuyusing isahanon. Igatukyan ko na lang sa langit kung ano man ang akong madanagan. Hulaton ko ang pagod
pagkugsad naman sang bulan nga nangin saksi sa hangtanan. Mabukat man dala-dala ko ang kalisod kong langkon. Daw dili ko nagit maalpos ang makuyosing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit kung ano man ang akong matangakan. Kung laton ko ang pagkugsad naman sa bulan nga nangin saksi sa hangtanan. Kung laton ko ang pagkugsad naman sa bulan nga nangin saksi sa hangtanan. Okay, no? May ito, yung pangabaygit sa ating mga viewer, no? Ang bano nga nagatiulo, ulaton ko, no? Kaya rito git, no? Magatulot ko ko sa inyo, sining isa ta ang bano, nga ginapangabaygit sa ating mga amigo, no? Ini ang bano nga nagatiulo, gugma. Gugmang tempat kadilit mo, inanay ang pagtubo sa takitusuyo. Subong sang isitas nga wala sing pagkalayo. Kung nagpahagpatitig labing matipigo. Gugma madamo sing alagyan, mayarah na masipon, mayarah na mahawan. Di natin maparoon ang manging kapalaran. Diyos lang ang makatudlo sang mapadulungan. Nga labing masalinggan, itanong ang paghidain sa mga katauhan. Alisin ka sana ang yara sa kadudungan, pinagi sa kahumo nga labing huwaran. Gugma nga labing masaligan, itanong ang paghidain
sa mga katauhan. Nagising ka sana, ang yarak sa kadudungan, pinakisag kahumo, nga labing huwarang. Nagising ka sana, ang yarak sa kadudulman, pinakisag kahumo, nga labing huwarang. Okay, no? Para tulong na ito sa inyo, no? Hindi mo mga pagabay, no? Yari, no? Shout out naman na kita, no? Sanglit kaya magpawayway man na inyong lagad, ha? Idol request lang, Barumbado, shout out lang dira sa barangay Igirin doon sa Remedyo Antique watching here, Binondo, Manila, sa kay Ronald Hermoso. Happy watching. No, mayong hapon sa inyo, kag sa mga viewers nyo, happy watching lang dira sa among barangay Biaaw, especially sa family Sarmona, palihog na lang sa ambahan ng mapintas ng tamgo. Salamat halin sa kay Alvin J. Sarmona. Happy watching. Tayo pwede ko mag-request liwat tong ambahanon nga diin ng hostisya. Salamat kita habal ni John Nalit Polinyo. Ambal ni ng Hilda Sanchez. Batian ko naman favorite song ko ba, hulaton ko. Okay na? Okay, no? Kaya daw, simple daw kanta, no? Paliduan lang kanta, no? Ang idulo ka po sa inyo. Ate, ano ba itong ginpangabay? Ng Barumbado. Ang kanta ni Toto Rigi. Tote kita mo. Bisan kita magkanta kita man ang nagbiyahe mo. Okay, no? Para gin sa nagpangabay, no? Ang isa pa galila to, mapintas ko damgo, ang isa no pa. Hindi. Ay dala sa unton lang. Di pangita agay dang din ng hostisya. Ay kantahon ta karon. No, hatagan ta ka assignment ta. Ikaw daw pangita samtang nagkakanta ko. Ari nagliw. Way na magpalibak. Ay okay lang. Diari na no. Ang ambahanon nga nagatikulo ang Barumbado. Sa kalibutan, minsay lang kaso ang ako na ako man. Sari-sari na puso ang ako nasudlan, sanglit sang pagpapaya sa akong ginikanan. Si tatay masakit, ang ilati ko siya, amo ang kinapalaki. Halos sa adlaw-adlaw, matsunson ang pagbiyahe, ang nila pagpalangga, wala ko makatiyaki. Dirigaw at ang iwang puso, sinihan kagitahan ang pinabalik-balik ko. May makato sa diskuhan tungkol sa mga amigo, diligid mapaiway ang pagkakarumpado. Napasikan kay ang unang-unang sa sihan kagitahan,
labi na kung makita ko ang hoplas nga larawan, daw diligid mapanas sa akong panangkuman. Sang ako ang hampong na nalalaki, tinukuan sang luwag sa usa ka babae. Wala agit makasaler ang akong mga diskarte, kay ang iya mga English dili ako kaintindi. Dirikat na tuig ko ang tanan, nga ang pag-eskwela dili dapat pasipaan. Kay ang pinaalam ang dagsang ginikanan, kay hiyas na bahagi labaw pa sa pugawan. Sa karon ako na ang nasagan, nga ako man lang dati ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa bostang lang sila kabataan. Sa karon ako na ang nasagan, nga eskwela hindi dapat pasipaan. Kay ang kinaalam ang dagsang kabataan, kay hiyas nga bahagi labaw pa sa pugawan. Kay ang kinaalam ang dagsang kabataan, kay hiyas nga bahagi labaw pa sa bulawan. Okay no, uya to no, ang nagatigulo ng barumbado no. Yari pagid no. Ay pangatapusan tan lang karon aton antik ng bahano no. Yari anay no. Kasi siya kamo kay medyo kalipat-lipat ako sinis ang iyang lyrics. Kinanglan may ano po may dali anay. Tagpunan tani. Dila na ay ginapalig kami. Giugon tayo pa. Hindi ka daw to. So, ito lang yan pa na karoon ng punta ang nilupad na. Okay na? Yari. Ang paano nga nag-artikulo diin ang justisya. Tipat ko sang tulo na. Okay. Ano? Lamang kita hindi lang hustisya para sa higado ng mga biktima. Kung matutog lamang sa panulog sang iba, di kailong buwigan tapak na pagkuba. Ang mga manggaran kay may abogado nga kinabayaran. Pangud kung humulag na gani ang kwarta, man ang kung gilayon tawag nga hustisya. Kung tubos ka kulang ka sa ihibalo, kag hindi mas
delikado, yara sa lamisa ginakalukalu. Ang tawag mo kaso kay makatalaga, nagkaunat-unat ka ang bahano nga nagatigulo mapintas nga damgo. Mapintas nga damgo sa akong nagtugaw sang pagkakatulog. Medyo arumiraw kumpas mo kapayhon, ako napanataw wala ko maabdi sang akong pagbuntaw, sang akong pagbuntaw dayon ko pa naog ipang lingaw-lingaw. Dala ang kalisod tumangla sa langit, o mahal ko nga Diyos, swerte ko na pala, malakot nga si Diyos. Kay swerte sa palat, mabait ba't yun, pinalangka na kun. Ang imo pag-iyak kay nagtalangisun, ako nga antusun, ako nga antusun. Tugtog ka matayon, tugtog ka matayon, sa lipi pa lang kay ikaw kitlanang. Ang kinahigugma sang tagipuso ko, ang bilin ko lamang ang akong lulubran. Di mo nga dumawon, di mo nga dumawon, bayani kong lulubran, dili pagkalimti. Sang luha pong yakan agot nga mamuhi, agot nga mamunga ang dumang palaan, nga walay kata pusan. Okay no? Madaming salamat no sa inyong pag-subaybay diri sa aton channel Pirot Haranista no. Kasi sagli mo no kay nadura kinang signal. Sinsya ka mo no kay abi nyo way kay ni makatusi Inday Rose kay isang nagligad. Wala man kami maka-live kay kung nga nagdisyo-disyo ang aton nga kwan, ang aton nga signal. Base sa sunod na Domingo ari naman siya. Okay, madamo gid nga salamat no kag sa liwat madamo gid kuno nga salamat kay Toto Edward Rivera siling ni Iles no. Sa imo gi na kwan sa iya no naging gift no. Madamo gid nga salamat. Salamat. Okay? Diri na nakita kutob tubtob naman sa masunod nga Domingo. Bye-bye.